diri sa probinsya sang Iloilo. Ang pagkadalon sa inyo, mga programa, kag-accomplishments sang inyo, mga Ilonggo Cups. Pasok mga kaibigan, pasok mga Ilonggo, pasok ang 43 ka municipal police stations naton diri sa probinsya sang Iloilo, kaupod sang duha naton ka mobile force companies para naman aton iga dulong sa inyo ang mga mainit nga accomplishments sang aton nga police units diri sa probinsya sang Iloilo, kag at the same time ang mga advisories sa especially nga may ara kita sa gihapon, no, padayon ang ato pakig-away sa sining hindi makita nga kontra ang COVID-19. So gani may mga advisory kita dire, gani tutok lang mga Ilonggos kag sa ato matumalan-aw sa sining nga programa Kape kag Balita. So happy birthday dira gali kay Police Lieutenant Colonel Julius Balano. Wow. Sir, happy Happy birthday. birthday. Watching from Tugigaraw, nag-undergo si Sir sang Osik Subong. Happy birthday, sir. Enjoy your special day. Happy birthday man kay Sir William Abilar, ang classmate ko ni siya sang during my PNCO time. Si Sir Del Mundo, classmate ko ni siya sa Credec. Happy birthday, classmate. Kay Ma'am Mariel Mactal, happy birthday po. Kay Manilyn Afable, dati ni siya naman niya kaupod sa sulod balay. Kay Sir Darwin Isguera, sir, happy birthday po. And kay Ma'am JC Cueve. Wow, kadamo sa mga birthday celebrators naton. At syempre sa akong best friend, kay Edwin Sala natin. Happy birthday pare. Kag happy birthday man sa ako ni Nablos, kay Jam Jam Lindero dira sa Barangay Hines. Thank you so much Jam Jam sa pagpadala sang pinutos kahapon, no, sang share sang iya nga ginhanda. You see how we wish to be there sa imo birthday Jam Jam, pero again we always have to follow ang protocol nga hindi anay magtipon-tipon kay syempre layo kami pero despite the distance, despite sa pandemic, wala gyud napunggan ang akong hinablo sa pagpaputos para ipadala sa amon dire sa amon sa Arevalo, no. Thank you so much kid. Kag belated happy birthday man sa aton nga sa akong classmates kay Sir Ryan Orleans, no, sa GLC. Classmate ko na siya. Father Rocky, kay Sir Rocky. Sir Rocky Orleans, I mean, Sir Rocky Orleans. Ga-confuse ako sila nga duwa kay Police Orleans, no. Si Sir Ryan Orleans siya ang deputy sang Leganes. Sir Ryan, nga pwede magatutok diri sa Kape kag Balita. Thank you so much kid for supporting this news live streaming natin. Happy watching din also sa classmate ko dyan kay Lieutenant Robles, Lieutenant General Robles, kay Ma'am Christine Patusa, kay Ma'am Patusa. Ang as isganan nga membro sang Putotan Municipal Police Station. Kago for sa akong mga estudyante dira sa Team Bagani sa Putotan, ang member sa Public Safety Field Training Program, Class Masidi. Good morning sa inyo. Good morning kay Ma'am Lynn Solpico and Ma'am May Palomo. Good morning po. Yes, sulod naman subong sa aton dire si Tatay Joe Totanes, Sir Chris Totanes, ang Cholos Boys sa Kagbang Oton. Kay Sir Nonoy Amihan, good morning. Happy birthday tulad MBTC sa inyo. Happy birthday man. Yes, sa tanan nga may birthday celebrator, salin kay Nonoy Amihan, ginagtamyaw gid kamo sang malipayon nga birthday kag mahamong ngayaon nga bagong tuig sa daso nga tuig. Ano lang Bermas na, lapit na lang. Stay healthy lang mga langga. At the start sa September 1, dugi na hugot na ni ma'am ang mga inadlaw. Kag inaway, makakipot lang kita, we will be celebrating nga siya nga tawag nga New Year, no? Happy watching man sa PLDD family sa IPPO. Siyempre ang atong partner kay Patrol Woman Maria Lorly Piposo Lumawag. Of course, ato yung technical staff, thank you so much man kay Police Staff Sergeant Geraldine Magbanua, kay kay Patrol Woman Richie May Haujan. Of course, ato nga kaupdanan nga dira nga wala katapok, way ka talik pauli. Kay Police Corporal Erwin Magarso, kay Majin Totanes, kay Ma'am Karen Rizado nga para magigilatotok sa ato nga programa, kag of course kay Police Executive Master Sergeant Nonoy Rila Lauro, no, sa ato nga mga host sa Ilonggo Cups on Air every Tuesday. Good morning. Yes, wow, may ara nakita 19,955 followers. Thank you so much. Tutok lang. Please don't forget to share our live. Pa-invite na rin sa inyong mga friends dira. And of course, sa very supportive na general natin from Camp Crame.
Police Brigadier General Haris Haris Pama. Pama. Sir, thank you so much po sa patuloy na suporta nyo sa ating programa, ang Kapi at Balita. Yes, galing sa subong, amo na pagkadalo sa inyo ang mga agit preparahan na tipo naman ng mga balita para sa subong na aga. Mapingping! Unay. Giunahan sa San Dionisio MPS sa itong Setyembre 2, alas 8 sang gabi, nadakpan digto sa takot lutaw of territorial seawater sang barangay Agdaliran, San Dionisio, Iloilo. Ining anunggid kabilog nga caught in the act sila nga nag-conduct sang illegal fishing activity dikto in violation sa Municipal Ordinance 12-03 Section 74. Wala ni sila permit. That's why ang aton nga San Dionisio MPS kaupod sang bantay dagat dira sa San Dionisio nadakpan ining ang anong kasuspitsado. So congratulations sa San Dionisio MPS syempre sa pagpanguna dira sang ilang acting chief of police, Police Captain Rene Del Castillo. Sir, congratulations sa inyo kag sa inyo personal dira. Very good, very good, very good. Kaga sa Banwas ng Badyangan, ginapanawagan gid sa atong kapulisan dira ang atong mga pumuluyo, no? Basi balang may ara kamo or baligian kamo sa mga buto sang mga manok. 30 kabilog nga buto sang fighting cocks, no? Ginkawat dira sang kahapon sa Badyangan. Ano pa, hindi pa ma-identify mga suspects dire. Ginapanawagan sa atong kapulisan dira basi may nakitaan kamo nga bugol pilang yan may nagbuto sa ila tupad balay, no? Or baligaan kamo sa sini mga buto kay ni siya mga breed mga ano ba, sabi breeder sa small time breeder naton dira kaging kawat pa ya sa mga suspetsado nga ini, no? So may mahal sang ano na mo almost 60,000 ang value sang 30 ka mga manok nga kinawat. Mga buto pa malang ni siya. Pero again, investment niya sa mga pumuloy nga ni despite sa bunga ginabawal bala ang mga bulang. Continue yung iban sa pagbuhi sang ginatawag nga industriya sang pabulang diri sa probinsya sang Iloilo. Gani sa ato mga pumuyo, kung may nakita ka mo dira nga naghupot sang mga wala makang una sila sang manok, pero kung pinangkitaan mo may mga buto na sang manok, please report na sa ato kapulisan kay base ina ginawatan. So, dito man sa Lambunaw MPS, nadakpan ining si Justin Castor A. Barsalino, 26 anyos ang edad, nga taga Barangay Libot, Kalinog, Iloilo. Caught in the act ini siya, nga nagahupot sining 1 unit homemade break single, type single 5.56 caliber nga pistol. So, ining suspitsado magapangatubang ini siya sa pagbayular sang kaso sa pagbayular sang Republic Act 10591. So once again, congratulations dira sa Lambunaw MPS. Kahapon man sang kagahon kinakasubuin naton dira sa Banwas sa Dingli, no? Nga isa naman ta ka 80 anyos, no? Ginaligar nga nag-suicide kay nasapuan na siya nagabitay sa trases ang iya nga kwarto. Kag kasubuin ni kay 80 anyos. What a gift, no? Sang kabuhi kay natag sa iya, pero desisyonan niya nga ilutason ang iyang kabuhi pagi sa pagbitay. Gani man pingping sa subong nga bulan balaan we are celebrating sa ginatawag nga September 10. We will be celebrating what we call the World Suicide Prevention Month. And that's why sa Wednesday, maging kaupon natin dito sa ating programa ang psychiatrist sang Iloilo Provincial Government para i-discuss sa aton ano ba mga programa sang Iloilo Provincial Government nga may kabahin o nagatutok sa sinema insidente kay nagadamo sa gihapon ang suicide cases diri sa probinsya sa Iloilo. If you remember, in the past 2 years, nagsaka grabe ang saka sa suicide from 74 to 90 plus last year, no? So isa ni sa mga concerns sa atong provincial government nga ginatutukan gid gani itukod ang tawag nga task force pag-asa sa mando man sa atong pinalaga ka Governor Arthur Defensor Jr. So sa bahin naman sang Pabia MPS, sang September 3 alas 2 nadakpan ini sa Barangay Anilaw, Pabia, Iloilo ining suspitsado nga si Brian Gagante, ipagayon 32 anyos ang edad, nga taga Barangay Villa Juanita Subdivision, Anilaw, Pabia, Iloilo. Nadakpan ini sa iya possession sa tricycle bala nga may sikad. Ini nagkarga sa isang pulo kasako nga baras galing kay wala sang delivery receipt. So ining aton Pabia MPS, siyempre sa padayon nga pagpatigayon naton sang checkpoint, nadakpan ini sila. Ining si Brian Gagante, kagara siya sa disposition sa aton Pabia MPS
para atubangon ining ginareklamo batok sa iya. Pag sa bahin naman sa nga DYMPS, isa naman ka violation sang RA 9287 ang ginpatigayon kay sang alas 3:30 dito sang September 30 sa barangay Aquino Nobleza East, Taniway, Iloilo. Nadakpan ini si Ben Villegas Irecabar, 34 anyos ang edad, nga taga barangay Aquino Nobleza East, Taniway, Iloilo, nga nadakpan ini siya na ginatawag bala naton nga bookish nans. Or ining nadakpan ini sa soliciting, collecting money from debtors. So ini siya, gindala ni siya sa CIDJ Iloilo para for documentation kag evidence kag for proper disposition patok sa iya. Yes, no, kaga gilas nga subot naton ya sa Banwasang Lambunaw, may isa kita dira ka insidente sa vehicular accident nga natabo sa kahapon kag nagresulta ini sa kamatayon naman sa isa ka tigulang, no, 57 anyos, tungod na bungguan ini siya sa motorcycle, no. Kaga gani nga sa aton mga pumuluyo, especially aton mga tricycle drivers, palihog ano kamo, maghalong-along kamo, please maintain ang regular nga speed kung kamo nagalagan sa mga dalanon naton, because here in Miag-Aw, isa naman ka pumuluyo nadula sang kabuhi tungod sang sining vehicular accident kahapon sang gabi. So sa bahay naman sang Saraga sa September 3 alas 3:30 sang hapon, dito sa barangay Malunang, Saraga, Iloilo, isa ka wanted person ang nag-surrender. Amo ini si Margarita Ensya Sortigosa, 57 anyos ang edad. Sa sala ni siya nga serious physical injury kag may-ari ini siya nga 24,000 nga bill recommended para sa iya. Once again, congratulations dira sa padayon na suporta sa inyong pumuluyo, may nag-surrender nga wanted person. Dira kay Lieutenant Sir Arnad. Good congratulations. Sa bahay naman sang Saraga Pagid, isa pagid ka wanted person ang nadakpan ini si Shimi Pintekase. Para siya 33 anyos ang edad, voluntary ini siya nga nag-surrender sa sala nga attempted homicide. Pag may-ari ini siya 36,000 nga recommended bail para sa iya. Kag sa katapusan naton nga accomplishment kahapon, isa ka illegal gambling ang nadakpan or violations ang PD 1602, pitugid sir ang nadakpan sini kahapon nga naghampang sining baraha kag mahjong. Ba, please lang. Inagani kinahambal naton nga in any illegal number games, please lang hindi nyo sila pag suportahan, hindi nyo niamambal ka mo, lingaw-lingaw lang. Yes. Ano gi siya, illegal ginana siya, hindi nyo pagambal nga pandemic, lingaw-lingaw lang na siya. Once gani may taya ay nga involved nans bawal gina siya kagandaan nakita ini sang provincial government naton nga ining mga hinampang amo sinibala consider nga super spreader activity. So congratulations dira sa Tubungan MPS for the good job. Padayon ang ating pakig-away sa sining COVID-19 gani sa atong mga pumuluyo, palihog pamatii ang ginahangyo sa inyo sa atong mga gobyerno, ang pagsuksok ng face mask, ang pagsuksok ng face shield, ang pagbawal anay sa mga pagtipon-tipon sa mga anniversary, birthdays. As I said earlier, ganit mang pingping ka hapon birthday sa isa ko ka pinalangga nga hinablos, pero wala kami mahimo but to decline anay sang invitation nga magkadto sa ila. Pero again, wala nag-limit, wala naka-stop ang distance nga makapadala sila sa amon sa pinutos para makashare kami sa iyang ginanda pa sa birthday. Again, happy birthday kay Jam Lindero dira sa barangay ni Saraga, kay isa gina siya ka strong ka supporter man sa probinsya sa Kapikag Balita. Anyway, ang ato nga Kapikag Balita will be 2 parts sa subong adlaw because may kitang bisita nga magapatpat sa ato sa mga lihok or sa mga programa sa Iloilo Provincial Government para sa sining ato palabuton nga World Suicide Prevention Month diri man sa probinsya sa Iloilo. Actually, ang namin sa program nila sa Ma'am Pingping, because this will be touching also or will be inviting also other provinces to join us sa sining advokasya. So for now, magatakop ang first part sa Kapikag Balita, kag sa liwat kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lido Jr. Nagako naman si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Inyo Masaligan. Wala pa kami sila sa Wala pa, mama. Sa Iloilo Provincial Office. Ang IPPO mga page, ma'am. Yung stop na. okay. Ay, maparto na. Everyday na siya. Everyday did you say? Hello, ma'am. Sa Iloilo
Ma'am, this is Police Lieutenant Umitin, ma'am. Kag si Francis, ma'am. Ay, ma'am, good morning. Di ba? Si Ma'am Emma sa PSWDO, ma'am, no? What do you mean na stop? Yan mo nga. Ayun, naguna lang sa... Sige pa, live. Hindi ka man ha? Morning! Oh, how did you see? Wait, mo nakita? Dr. Finish. Finish.